Mayong aga mga kautod sa Ginoo. Himayaon ng Ginoo nga makaugnanay kita sa liwat sa aton online devotion, pag sa aton pagsugod, pangabay kontanan sa pag-open sa inyong mga Bible in the book of 1 Chronicles chapter 16, pagabasaon ta 13:4a. Hambali sa pulong sa Ginoo, give thanks to the Lord for He is good. Before kita magpadayon, mga mabutanay, let's pray. Our gracious God, Heavenly Father, we are asking for your guidance today, Ginoo, nga as we start our day, Ginoo, nga ang imo himaya ang amon na priority. Kabay, Ginoo, ang imo pulong mag-atag sa amon sang direction, ako diin, Ginoo, nga kami bilang imo kaanakan, mag-himo sa mga butang, Ginoo, nga makapalitay sa imo. Pwedean mo man, Ginoo, ang mga kautod namon, nga managpalamati, nga wala pakakilala sa imo, kabay, Ginoo, pagi si imo pulong, may balaan nilang kamaturan, nga ikaw, gidi, Ginoo, ang may kaluoy nga may paghugma sa tagsa-tagsang mga tao nga imo gintuga. Sa liwat, ginabalik namon sa iyong pagdayaw. Salamat and just pray. Amen. Okay, so, ang muli nga passage nga ito nga yung basa subong, no? It says, give thanks to the Lord for He is good. Most of us have this concept, no? Sa aton kabuhi, nga kung ikaw matutom, ikaw maayo, ikaw nagasunod, mainly you are a righteous person. Amo nang tion nga ang Ginoo ang magabubo sang iya kaayo kag paghugma sa aton. Apang kung tanaw aton bala kutod sa Ginoo, this is not the full truth. Actually, kung tanaw aton bala kutod sa Ginoo, hindi man lang kita ang ginapakamayo sang Ginoo, but also all His creation. Tanan ginabugayan niya, ginahatagan niya sang kaayo, kaga iya katuto. Mainly, ginpakita niya gid ang iya nga goodness, not only sa aton nga mga righteous, or should we say, ang mga tao nga nagtuo, nagsalig, kag nagbutang sang ila pagugma sa iya, kundi also man sa mga tao nga hindi nagkilala sa iya. Oh, actually, amo na gani nga kisa tungod sa amo nga belief, may mga tao kapamangkot nga kami man wala man kami kakilala sa inyo Ginoo, yet nga agi na pakamayo kami. It's because abi nila or abi naton sa atong pagtudlo nga kita lang dapat ang deserving sa pagpakamayo. Well, kuno naton lakaw to sa Ginoo, hindi amo nang aton nga Ginoo, hindi kay tungod matutom kita, ibubo na sa aton ang tanan naton nga gusto nga ihatag, or tanan naton gusto ihatag dayon tanan sang Ginoo. Kaya hindi man kay tungod ang isa kataho hindi magtuo sa Ginoo, or hindi magsalig sang iya pa ang iya ko galingon sa Ginoo, that doesn't mean nga hindi gid siya pakamayohon or hindi man siya hatagan sang Ginoo sang iya bugay. Okay, so subong magatutok kita sa mga butang nga ginaman sang Ginoo bisan pa sa mga tao nga hindi nagtuo kang nagsalig sa iya. Okay, so I want to share to you 3 things nga gusto gusto ipabalo sa aton sa Ginoo on how God mainly show His goodness bisan pa sa mga tao nga hindi nagkilala sa iya. First, He created them in spite He knows they won't believe. Amo nang isa bala ka butang nga makita naton about sa aton Ginoo nga bisan pa nga balaan niya gid nga ang isa ka tao hindi magtuo, still gin create niya man ng yapon. Oh, awan na ba lang gapamangkot kita? Permit ato gapamangkot nga, biging create pa ng Ginoo si Satan. Nga aging create pa niya ang si Adam and Eve. Nga hindi siya naghimo sa perfect na tao. The thing is, total sa Ginoo, nag-create siya sa perfect na tao. Yung create niya si Adam kag si Eve, kag mo na makita naton sa Genesis nga nagasilenggid that it was very good. Tanan niya ging create from the beginning up to the end of His creation. Tanan ini was very good. No? But it is because of man's choice kagamuning reason nga na layo siya sa Ginoo. Kaga makambag ka man guro. Wala nati si Adam man to nag-choose. No? Si Adam man to nag-choose nga magpakasala sa Ginoo. But every day when we commit sin, we disregard God, amuning time nga gina choose naton gyapon ang amo nang fruit over
our love and obedience to God. So, kung ano itong mula, hindi natin pwede lang ibasol kay Adam, no? ang sala, no? But sa aton adlaw-adlaw ang kabuhi, we always choose ourselves more than God. Kaga, amon ni bala, no? Makita na ito sa kalibutan subong na puno kita sa mga tahong na kundiin nga gina-prioritize nilang ila ko galingon. Kaga, makatingala, kaga makamangkot, kaga nga, agad, why are they still here? No? Why are you still being patient with them? Why are you still giving them things? Di ba? Kay tungod, in spite of their sin, ang Ginoo matutong, He is always good. He is always kind. He is always loving. No? Ginatagan gyapon nila, or ginatagan gyapon sa Ginoo, sang tsansa ang muning ang mga tao. Ang nablaki sa agahang basa ko na nga ko, amay sa muna, ang masamang damo, mahirap mamatay, o matagal mamatay. But the thing is, I do believe it is God's grace that is being showcased. That in spite of your sinful habits, sinful life, still ang Ginoo ginatagan ka opportunity na magkilala kag magbaton sa iya. No? So kung isa ka bala ka, hindi tumuluo, it is a blessing. No? Nga in spite of our disregard sa Ginoo, ang Ginoo ara gyapon kaga igugma sa gyapon sa aton. Kaga ginapabalo niya sa aton ang iya mo na, ari ka di subong, maybe wala ka pa kakilala sa Ginoo, wala ka pa baton sa Ginoo. God is showing you that He is good and He wants you to hear His message. That in spite He knows that you will disregard Him, still, He will be here to reach out to you. No? Reach out kanya sa iyang gospel. Second, is that He not only created them in spite of their, they won't believe, but also, He sustained them in spite of their unbelief. No? Ang muna matingala ka, no? Ang muna mga pamangkot, nga, abe, no? Nga, ang amunan na ang mga tao, no? Nga nalayo na sila sa Ginoo, wala na sila gasunod sa Ginoo, gihigugma sa Ginoo, yet ara gyapon ang pagbukbo sa Ginoo sang iya kayo kag mga sila bo, hindi ko nakilala ng Ginoo. No? Kag abi nila kay tungod may ara or nag-abot sa ilang pagpakamayo, abi nila ay hindi na ituod ang Ginoo sa mga ano, mga Kristohanon kay tungod ako gani, hindi ko kuno gasimba. Hindi mo ako nagalagad sa ilang simbahan. Wala mo ako nagalagad sa ilang Ginoo. Kasi actually, ginadisregard ko pa ang Ginoo. Di yet, ari akon kabuhi. Yeah. Diba? Amo na ang mabatiyan naton nga may madamo nga mga rason na ginahambal sa aton sa mga taong nagapadayon sa pagpakasala. Pero the thing is, like what I said, ang bugay sa Ginoo ga-sustain. No? Ang bugay sa Ginoo nagapabilin. Amo na gani, kung basahon na ito, mula sa Romans 5:8, hambal diri, but God commended His love towards us in that while we were yet sinner, Christ died for us. Amani bala, kita man, sa una bilang, subong tumuloo na kita, pang before, balanggin nato, ngayon hindi kita tumuloo, hindi kita nagasunod sa iya, pero ano ginubras yung Ginoo? Napatay siya sa cross ng Kalbaryo. Kaya mo na yung ginhambal diri nga, He sustained them in spite of their unbelief is not only nga ginsuplayan kita sa opportunity sa aton mga panginalanon sa adlaw-adlaw, ginatagan kita sa mga pagpakamayo niya, sa balay, pagkaon, kag anuman yung mga kinanlan naton, but also He gave us the most important one nga kinanlan din naton. Amo na ang Ginoo. Amo na napatay siya dito sa cross ng Kalbaryo so that God could pay our own debts or our debts. No? Ang utang naton, siya ang nagbayad para kita may oportunidad na paagi sa aton pagbaton sa iya, kita maluwas na sa aton mga kasalanan. So, amo ginakautan sa Ginoo na makamba ko gayud nga good ang Ginoo in spite nga madamo gyapon nga hindi nagatuo sa iya, in spite gyapon nga hindi nagasalig sa iya, balaan ko gayud nga ang Ginoo maayo gid kay tungod sa iyang sustaining grace. Amo na gani pag natulog ka sa iban niya tao, hindi kagid maisa. Hindi kagid magbabaw-babaw. Nami ilay, may mga sarakyan sila ya. May mga bago sila yang mga butang, no? Hindi ka maisa. Instead,
makahambal ka sa Ginoo, Ginoo, salamat gid Ginoo. Nga biskan pa sa amo nang nakalaot sa ila, ikaw gyapon nagpakita sa imo kaayo. So kung amo na ang mahatag sang Ginoo sa ila, ano na lang ay hanang mahatag niya sa aton dito sa langit. Of course kay tungod diri sa dota hindi niya balaan agad nga ang ato tigyo pusoon pag napuno gani isang pagpakamayo kasi malipatan man aton siya no. Pero the thing is gina-reserve ni tanan sang Ginoo sa aton when we come to him in heaven. And third thing na makita man aton dire by pouring them his grace like what I said eh inaman that ang sustain ang pagpagyugma sa Ginoo ginabubuhi sa aton sa aton mga pinanlanod kag ang pinakapanginahanglanon naton every day is this grace ang iya kaluoy ang iya mercy and great ang grace nga daan is iya tawo naton unmerited favor no hindi naton gina-deserve yet ginahatag sang Ginoo amo nang ang ginhatag sang Ginoo sa ila no biskan pa nga hindi sila nagatuo may ara gapon ulan nga nagatulo sa ilang puluyan or sa ilang kaugalingon kaga may ara gapon hangin sila nga maginhawa kay tungod sa iya nga kaayo kag sa iya goodness no actually kung tanaw na tumbla wala kita bala deserving sa Ginoo wala kita bala mamba sa Ginoo ay Ginoo nga wala ko nihaw nga wala ko na but the thing is kung anong may ara kita it's all because God is good no kaga mo man imong masiling naton sa mga hindi tumuloo biskan hindi ka mo magsalig sa Ginoo hindi ka mo magtuo sa Ginoo may ara ka mo gyapon hangay nga ginaginawa kay tungod ang Ginoo good no and also someday ipakita man sa Ginoo ang iya justice no kag amo ni ang isa pinakakahadlokan naton someday. Yes, God is gracious. No? Kaya pakamayohon niya kita samtang ari dirita sa duta. Pero kung ikaw hindi magtuo, hindi ka magsalig sa Ginoo bilang imo personal was someday ipakita man sa Ginoo ang ginatawag niya nga justice. Na ako diin, nga pagkakukuman kita, kaya sa iya tubangan, pakita niya sa aton mga butang nga aton gilbuhatan. Kaya mo ni ang aton nga lang mensahe subong nga hapon or subong nga aga sorry sa tanan nga nagapalamati that God is good no that God is good no matter who you are no matter what you have done ang Ginoo matutom gid sa imo kag sa akon biskan hindi ka pa magtuo sa iya he will always show his goodness because he is God not because of who we are but because of who he is. But ang isa kabutang na dapat man natin tandaan that in spite of his goodness, he is also a just God. That someday, if you won't believe in him, pagahukuman na kita. Kaga mo man yung isa sa pagpakamayo man sa aton nga mga tumuloo o sa mga tao nga nagsalig kag nagbutang sang iya pagtuo sa Ginoo. Because those goodness of God, ang maghahatag man sa aton comfort. And in spite nga, malontab lang, do, okay lang akong kabuhi, subungaw, it's because ang Ginoo matutong. Naluwas kita tungod sa iya nga kaayo, tungod may mga people nga ginpamatian niya, nga in spite sa aton man nga unbelief before, gin-reach out na kita paagi sa iya nga gospel. Kung nagani, we need to preach the gospel to ourselves every day para ma-remember gid naton nga ang Ginoo good gid siya. Maayo gid siya. So I hope and pray ko to sa Ginoo that as we start our day, always say this to yourself, God is good. God is good and God is good all the time. Because He not only sustained even the most sinner or the most sinful sinner. If God could sustain them, what more He could do to His own children. So, kabay pa kautad sa Ginoo, this will comfort us that in spite of what we are, we have right now, wala na to na we don't deserve it, yet God give it to us. Kabay nga, Ginoo, magpakamayo sa atong tanan as we go walk in God's glory. Let us pray.
Our gracious God, Heavenly Father, salamat sa kamaturan ng manumbatian. Kabay, Ginoo, remind mo kami always that you will always be good. And no matter what the world may say, you know, ikaw, gid, hindi gabago. You will be forever good. Kaga, someday, you know, we will face you. We will see you face to face. Kaga, amuning amon, ginahulat, that we will see all your goodness. And I pray man Ginoo sa mga kutod namon or mga people nga ready subo nga wala pa kabati, wala pa kakilala, wala pa kabalo nga ikaw gid good. Kabay Ginoo, i-reach out mo gid sila Ginoo sa imo bugay. So kabay nga ang maning malipot nga mensahe that sila gin create, sila gin sustain, kag sila man gin bubuan sang imo bugay. Kabay Ginoo, maghatag ini sang understanding sa ila tigi pusoon nga dapat nila ikaw pagasaligan kag pagatuhan because you deserve all the glory itungod sa imo kaluoy kag sa imo kaayo. Salamat kay Ginoo kag sa liwat ginabalik namon sa imong pagdayaw kag pagpasalamat in Jesus' name pray. Amen.